Si Glenn Vidal sa Barangay Kamindangan sa Sipalay City ang nakasugod sa pagtanom sang kape pinaagi sa bulig sa Provincial Agriculturist Office. May 500 siya ka puno sang kape sa tunga sa hektarya nga duta. Halin sa utan, nagsaylo siya sa pagpananom sang kape. Pero sa December 2021, naagyan inisang bagyo nga Odette. Ang Sipalay City ang isa sa mga pinakamalala nga naapektuhan sang bagyo. Ang iya nga mga puno sang kape, nagkalahapay, nagkalamatay, may jutay nga nabilin. Sugod pagka taga-province, sige mo na. Oo. Wala ka. Tapos pag udit, daw na kuhaan ko bala sang gana, yung pabayaan ko. Kaya nagkratumba ni mo. Hapay nito na damo sa naglapatay. Nawad-an siya gana magpadayon sa adto. Isa si Glenn sa 337 ka mga katapos ng Kamindangan Planters and Farm Workers Association o KONCAPFWA. Ang grupo ang ginabugusan sang small sugarcane farmers nga nagpangita sang iban pagid nga source ang income para mabuligan ang tagsa nila ka mga miyembro. Natestingan nila nga sudlon ang pagsagod sang baboy pati na frozen food pero naabtan man sang bagyo kag African swine fever. Dako ang nangin epekto sini sa ila. Tubtub nga naka-intra sa mga coffee expo, naka-attend sa trainings kag seminars nga ginatanyag sa gobyerno. Nasugura nila ang magtanom sang kape. Sa tuanay, ang iban sa ila nagatanom na gidman sang kape galing hindi maagwantahan kay barato katama ang baklanay sini. 85 pesos kada kilo lang ang bakal sa ila. Gani nawad-an sila sang gana sa kape parehas kay Glenn. Sunod sa kay Richard Valiota, ang iban sa ila, ginuling nilang gani ang mga puno sang kape. Nga dalo mo sa Bacolod, tapos kulang pa ang mga dito, insido sila, moisture sa imo kape kung kulang. Kung medyo basa-basa imo kape, ayun lang brato. Hindi mo na pwede nga ibalik di, another gasto naman, ibaligya mo na lang. Sa babrato. So ginaperdihan na lang sa mga farmers, sige lang yapon. So you almost give up, hindi na lang, ito perde. Biskan diri pag amo sito biskan mapatraining kan diri iban di na interesado. Amo na Japon ang mga price Japon ubo Japon perdihan lang kami na mga. So daw hindi na gid sila ya. Ang iban naguntat sa pagtanom sang kape. Ang iban nagtingwa nga base pa lang makabawi. Para mapasangkad pagid ang ihibalo parte sa kape, nag-attend sila sa mga coffee expo kag mga seminars nga ginatanyag sang gobyerno. Nagpangayo sila sang bulig sa Department of Agriculture. Mauti ang proseso pero gitagaan tiyempo. Tubtub nga, amat-amat sila nakabangon, kag nakilala ang Kamindangan Coffee. Halin sa 25 ka farmers ng 2013, karon 337 na sila ka mga mangunguma sa asosasyon, kag makasarang sila maproduce sang 100 tons o kung 100 toneladas sang robusta nga kape sa kada season. Nagasupply sila sang kape sa Bacolod kag sa Manila. Sa bulig ni Sipalay City Mayor Gina Montilla Lizares, na-connect sila sa isa ka dako nga coffee trader. Bulig naman sang aton nga LGU sa Sipalay si kay Mayor Gina Montilla. Sila niya ang nag-transact sa Gourmet Farm. Sa? Gourmet Farm. Gourmet Farm? Sa Silang Cavite. Isa man sa pinakadako man nga traders ng kape. Sila kung makita ta sa mga event halos may mga ga-intra man sa event ng Gourmet Farm. So sila naman ga-request sila kung pwede makatag kami sila 100 tons per season. Galing makaya ninyo produce 100 tons nga sa ida lang tanan? Makaya man siya, galing mo lang sa hindi lang makaya sa amon nga kapital. 100 toneladas nga kape ang gina-require sa ila kung sa masarangan. O galing, kinahanglan sang kapital para makatanuman sang madamo nga kape. Gani, nag-ayo sila nga kung pwede, may kontrata nga matagaan sila anay bayad nga katunga para may magamit lang nga kwarta ang mga coffee farmers. So, ang amo na lang na ideya, himo kontrata nga kung pwede maka-down 50% para may gamiton. Gamiton, kagamay na lang ang amo naman na idugang. So pila subong siya ginadulong nyo dito makaya nyo pila kataan lang? Sang siniabi medyo na naulihi ang amon nga kontrata kay nag-start kita harvest is November. So kami nakakontrata na kami na sa January. So nakahatag na kami sa ila sang February 18 tons. 18 tons na. Kadako sang demand pero masarangan.
Nag-expand ang grupo kag may nagsulod naman sa ila asosasyon nga mga coffee farmers gikan naman sa 3 ka mga barangay sa Banwa sang Kawayan. Kag pinaagi sa bulig sang DA na patindugan sila sang Sininga Coffee Processing Facility. May nabakal sila nga duta nga ginatindugan sini. May eksakto na nga pasilidad. May entrance para sa workers, may washing kag locker area. Atas lang sulod, may ako isang among shower room. Muga sanay. Grabe. May processing area halin sa pag-abot sa bago harvest nga coffee cherries. Ito na sa, pinapalutawan yung kape. Ang tanan ng galutaw, ginapain na siya kay bali daw may mga damage na siya. Ang galutaw, kutob sa nagalutaw, ginapain. Ginapain na doon. Hindi na siya namin ang quality. Hindi na siya. Tanan ng galutaw mo na siya ang good quality. Okay. May depulper, ginapain ang beans sa panit. Ito si Maki, ang aton nga na tanan ng ipapa na doon. Ipasa na di. Ipasa na sa aton itong drying area. May drying area sa gwa, kag ginasulod balik para makakaspagid ang panit sang kape. Reserve ang kape, tawala pa kami mga order, amo pa din sa alay. Tapos kung order na sila, ginapagin na natin, ihal na siya. Ihal pagidwat. May storage area, may sorting area, may roasting area. Isa sa mga importante nga stage sa pagpreparar sang kape. Importante nakatama. Diri na. Diri ka ang sabor na. Oo, dilagyan ang sabor, ang aroma sa kape. So anong klaseng roast ang mera? Meron kita medium dark, meron ka dark peach dark roast. So ako naman ang mga customer abig, depende sila kung anong ilang order. Kag by grinding area. Kag ang final stage, ang packaging area. Ini ang pinakadako nga coffee production facility sa isla sang Negros. Gitawag ini nila nga Chicks Area Coffee Processing and Marketing Enterprise. Dako ini nga bulig para malagas nila ang ginademand nga kape sa ila. Tuloy sa aton ng mga farmers, imagine, sa una, nadala nila sa Bacolod ilang kape, gastuhan nila, brato ba. Sa subong, lakpit na ang ilang dulungan sa ilang nga kape. Wala sila gawa gasto, mahal pa ang Kamu nang transport. kami na nagagasto. Sa una, amo na sa pinakataas, 85 to 90 per kilo. Sa sini, diri sa amo, 300 na per kilo. Si Glenn, parte sang grupo, nagabulig sa packaging. Sa bulig sang gobyerno, liwat siya nga nagbangon. Ginbuhi niya liwat ng iya nga mga puno sang kape. Wala gid kuno nagakadula ang mga pagtilaw. Naagyan na naman siya sang El Nino phenomenon. May mga peste pa. Do parehas lang kuno sa kabuhi. May mga unos, may nagapeste pa sa imo. Pero wala siya nagsurrender. Ginpadayon niya lang ang pagkape, bisan nagaedad na, kag may ginabatsyag na. Bulig niya kay kun sila nga gulayan ko lang ni halos 4 na bulan maubrag ko arado gid ko. Damo, trabahoso. Oo, tapos gasakit ng mga daan ako nga tiil. Pila ka na sabong? 60. Nga nuga kang kayang kaho? Kuha ng arthritis. Siya gina sir, hindi gid madula na tao. Nakasugod na siya sa pag-harvest kag nabaligyan niya ng iya nga kape sa mas mataas nga presyo. Kung sa tuan ay 95 pesos, subong 300 pesos na. Kadako sang diferensya. Sunod sa kay Richard, sado kadako sang demand sa kape sa karon. Kay nagadamo ang mga kapihan, nagadamo ang nagahilig sa kape. Pabata nga pabata. Gani, nagasaka man ang demand. Sa isa pa gid ka expo, may iban pa gid sila nga negosyante nga luyag mon kuntani magkuha sang kape sa ila pero hindi na nila masanangan ang demand. Na meet nga mga buyers. So dagko nila nga demand. Mayara sila, gusto nila deliveran sila sa green coffee beans sa mga beans na doon. Ang iban nga order man nga roasted na, tinulada. Do isa na sorry, damo ko dyan ka pangita. Damo ka pangita. Kung gusto mo ta, sir,
baka ikaw dugang nga farmers pwede tagin matagaan pa pala nga buyan ng mga farmers, coffee farmers. Amo gina sa sir, tapos sa kinahanglan pag naton abi ang intervention pag isang government, kasi siyempre ang aton mga farmers pigado man abi kung kisa hindi man nila gid sila nga masagurad gid nila tanan-tanan ang ilang plantation itatanom sa kape. Bisan nagkaayuhan na ang ilang nga kape, wala sila naguntat sa pagtanom sang tubo. Ang iban, nagaparayon man sa gihapon sa pagsagud sang baboy. Kay man, hindi lang man kuno tubo ang may ara diri sa aton. Sa Negros, may tubo kag madamo pa. Sige-sige lang sa pagpanglugayawon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Romeo.